Isa na naman ka maulanon nga adlaw sang Sabado kag nagaprepare naman kita sang aton nga mino nga lulutuon. Nagbakal kita sang mga aton nga mga panakot no, may ara kita sang aton nga repolyo nga aton karon lutuon sa sining nga gabi kay amo ni siya ang aton panyapunon. May ara kita sang aton nga sutanghon kay masutanghon kita subong nga mapasabaw naman kita. So nagbakal man ako sang duha ka bilog nga labas ni sa kaayo nga isda. Aton ni siya karon ipare sa aton masabaw kag mainit nga sulod-anon. Mayari na ko diri nga daan nga isubak ang ginbutang ko sa ref, may chorizo kag may ara naman ako sang hotdog nga with cheese ni Sano kag mag-umpisa naman kita sa pagluto. Ginpainit lamang naton ang aton nga suludlan no. Ginbutangan naton sang mantika so do sobra giguro kainit sang aton nga lulutuan. Ginpahinayan ni naton kay super init na siya kaayo kag ang aton nga mantika no kay kanami siya kay init sa kag magisa na kita. Naka-prepare naman ang aton nga bombay nga aton igisa ni karon kag gina-adjust pa naton ang aton nga lulutuan kay siya dugig kaayo kadako sang aton nga kalayo so nidgid naton pahinayan no kay enjoy naton ang aton nga cooking nga hindi kita mapasok kag siya dugig kainit para sa aton. So ara na gininayan na naton no, ibutang na naton ang aton nga chorizo kag ang aton hotdog kay para aton ni siya gisahon sa aton nga mantika kag sa aton nga bombay kag aton lamang inilugay-lugayon para medyo mag golden brown na siya ang aton nga chorizo kag ang aton nga hotdog nga butang nga amo lang ni aton nga ipanakot sa aton nga sutanghon. So ari na siya no, kanami ni siya lantawon kay nagapula-pula na siya kag nagabukal-bukal. Amo lang ina siya ka simpleng aton nga mga ingredients sa aton nga sudan no, pero bawion lamang naton ina sa aton nga mga pasabor no kag manamitan gikita. Depende lamang ina pagbutang nyo sang inyo nga tubig kung ano kadamuon ang inyo gusto. So ang ako niya kuan ko gina nga medyo damo-damo ang sabaw kay para hindi mamalaba lang atong nga sutanghon kay ginahigop yan na ang sabaw nga kung malaka ayo kalaw ay man siguro no. So naginbutang na naton ang aton nga repolyo sa aton nga bukal-bukal nga sabaw kag ara na siya no nang palutuon gina siya na kon kay hindi ko gusto nga magkaon sang half cook, gusto ko luto gid siya kaayo kag isunod na naman na naton ang aton nga sutanghon dugay-dugay kay dumanol kita nga sige abre sige sara sang aton nga suludlan. So ara na ang aton nga sutanghon gimbutang na naton kag aton lamang ina siya palutuon sa aton nga gabukal-bukal nga sabaw no kag abutangan na ninyo sang inyo nga pasabor depende sa inyo sang mga seasonings nga inyo ibutang dira kay ang akong gibutang nor kag magic sarap. So hulato na lang naton maghumok ang aton nga sudan no kag pabukalon gid ini siya naton todo kag kanamit nga magkaon ka nga ipares mo sa kanon nga mainit man nga may sabaw parisan sang pinirito nga isda sa sus kanamit na sang imong kaon sini kag sige ka pasabaw kag makadugang gid ikaw sang kanon nga luyag mo kaunon. So luto na siya. Enjoy for watching and bye-bye.